Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarni kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan, Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayong gabi, Action Bright sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sang aton chimpo, sininga gabi. Biyernes kita karon Marso 18 tuig 2020-22. Mapaang sa gihapon Action Bright, no? Yes, oo. Easterlies ni naga-influensya sa Southern Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Partikular sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran upod na kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maidulot ni siya nga may pagulugan umang kahawaan hasta sa magalumon ng kalangitan. Kag may dala lang siya na ligwin nga mapagulan o kung pagpanag-uop nga tugay ni sang easterlies. Kag ginaupdan sang localized thunderstorms didto sa seaboard sang northern kag central sang Luzon. Ara sila sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin na aminhan. Pakadto na aminhan na sila kan kung north to northeast may makanay hasta sa kasarangan. Kadagatan kay diri naman niya partikularmente sa aton probinsya kag sa iban nga bahin sang kapungsuran. Diri sa aton sa western seaboard sa Kabisayan paidalaw man kita sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga pagdukoy-dukoy sang hangin magahalin ni direksyon na sidlangan pakadto na aminhan na sidlangan east to northeast ni ato ni mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon nagapabilin ara kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini 0.6 2.1 metros ang aton nga astronomical time. Kag alas 11:43 karon sa gabi 1.6 ang aton nga taob. Mang hunas magabalos alas 6:17 na buwas sa aga 0.1 ang takos ang kanabawon. Kag alas 5:53 alas 5:55 sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlak ini siya alas 5:49 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius. Aksyon Bright. 37 hasta sa 87 38.6 degrees sa Fahrenheit. Medyo mapaang-paang. Gani. Gamay lang nga giho mo ga hila din likod mo, Sir Gano. Okay, malikod mo hapon dugan gahilima. Gahilima. Kung sa balay ka lang nimo, paangon sa balay mo man lang okay man lang magkuan ka. Uba-uba lang ano. Ang humidity ta. Oo, sige. Halong-halong gid. Sir Gan, salamat gid. Okay, welcome. Thank you. Yes, sir. Thank you, sir. Aksyon Firing Line. Kwarte ka pa ang sang sitwasyon. Ara pa lang sa 27 ha. Ang degrees mga kaksyon, ang sitwasyon ta subong pero puwerte na. Jutay mo lang nga gios-gios sa balay mo nga medyo hindi masyado open abi sa hangin. Sigurado gid ga tulo din balhas mo. Aksyon Firing Line. Pero mayo man na kung gusto mo nga magkala dagdag aksyon sa imong nga kolesterol, ati mayo gid na. Pero bantay gid sa matam-an man kabalhas kay budlay delikado man. Sige, amo na ang mga utod na gihapon nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time La City on sina. Subong nga adlaw Biyernes kita ari nata sa Marso 18, 2022. Aksyon Firing Line. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sini nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe kag komento mga kaksyon. Ang aton sini pamangkot subong nga gabi para may ara kamo dira sang kwan mamla tango-tanguan makaksyon ano. Ang aton sini pamangkot subong iyang gabi sa aton sini nga pagpangalagad kinahanglan gid bala nga pangbaklason
ining nasambit iya nga mga dalagko nga tarpaulin sa pampribado iya nga nakaposisyon dira kay subong kundi gindagdagan ato sang TRO sang korte ang kumilik nga status quo lang anay ang mga dalagko nga mga tarpaulins, mga kaksyon or mga political materials sang aton sining mga kandidato sa mga pribado nga mga bulutangan. Pero TRO lang ato, may posible pa ina nga magliwat sa masunod nga mga inadlaw. So kamo ano ayhan panan-awan nyo kay may nagapaabot gid subong kag ang kumelek naton padayon na nga nagapang backlash na. Ilabi na gid nga magaumpisa na ang lokal iya nga kampanya sa 25 na ho dason nga mga semana diri sa aton sa Bacolod kag Negros sa pagkadamo sa mga dalagko nga mga tarpaulin mga kaksyon. Action firing line. I-text lang kag i-chat sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. On board na tubtoblas nuwabing tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Action fire. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Nagserbi iya sang warrant of arrest ang pila ka mga kapolisan didto sa syudad sang Himamaylan, partikularmente na sa barangay Suay, 3 diri ang nagkaladakpan. Pero ang subject ged sining nasambit iyang warrant of arrest mga kaksyon amo si Ramon Patriarca, nagapangatubang sang masobra na pulo ka count sang kaso nga pagpamatay. Action firing line. Samtang ginpatay nga estudyante sa Tuboso wala gihapon sang suspetsado. Pamilya galibog kung anong sala sang anak nila kay ti mabuot. Action firing line. Diri iya makaksyon sa syudad sa Bacolod, tuman nga problema trapiko sa sini nga mga tinion. Pila ka lugar diri sa Bacolod makit-an mo ga ginutok yun anong rason gid siniman. Kabalo kita ginatrabahong sumag nga taytay, ang sabata naman iyang overpass dira ginatrabaho man. Pero bisan diri sa Lopez area, home site, and diri sa may Burgos nga nagaginutok how? Action firing line. Todo kadamo man traffic enforcers nga pwede makamanage ni, na paki-check lang sa aton sini nga City of Bacolod kay do kung isa matingala man tabla, way pa ni klase ha. Action firing line. Samtang iban pa nga balita makaksyon, 7% pa sa mga teaching kag non-teaching iya sa mga aton sini nga mga manunudlo or bulutuan o Department of Education sa Western Visayas wala paghihapon makapabakuna. Action firing line. Kag gayohoman tas ni kay kabataan na subong 5 to 11 ginaobligar gin magpabakuna para maka face to face. Pero sa kadamo ang nagtalalambong sa mga kampanya sang aton kandidato nga damo man way nabakunahan, way man sila kaobligar. Action firing line. Kandidato sa pagka-alkalde kag vice-alkalde makaksyon didto sa syudad sang Silay ginpasakaan sang kaso sa paglubag iya sang paglapas sang kwan laye sa aton sini nga dunang manggad. Action firing line. Sadya na way pa kaumpisa ang Mayo 25 o kon Marso 25 nga local campaign, may pinasakaay na sang kaso. Normal ini nga nagakatabo hambal sang nasambit nga mga ginareklamo, may halo politika na niya. Action Brian Borden. Action firing line. Dogangan ta na karon maka-aksyon ang aton sini mga balitaan sa balita lokal tutukan ta na karon kagano karon ang preparasyon na sang duha ka adlaw nga untat biyahe diri sa syudad sa Bacolod. Pila ka venues ayhan and ano ang preparation man sang syudad angot sining pag-untat biyahe. Action firing line. Balikan ko na karon diri ko na mang lugayawon maka-aksyon sa mga balita sa nasyonal. Action firing line. Baw ang kumilik maka-aksyon nag-umpisa na sa pag-imprenta sa mga baluta sa nagligad nga adlaw or kahapon. Ang pag-umpisa sa imprenta maka-aksyon sa mga baluta naka-livestream ha. Kitaon iya sa Facebook. Action firing line. Kung gusto mo maglantaw while ga-print sila para siguraduhay, pwede ka kalantaw da sa Facebook mga kaksyon. No? Pwede ka ka-access dira sa ila sining uninterrupted ko no. Ang ila sining live, why naga-interrupt mga kaksyon, why pisok-pisok. Ba't nga nami gro signal eh. Action firing line. Te, makitaan mo da, galing kita nga malantaw kagid abi no.
Inamak-aksyon dito ginahimo sa National Printing Office. Sa ulang taon ta, kompleto sa may mga packing sila, may shipping area, may quarantine room. Why puliay na sa ila sila nga mga empleyado kiti pila ka milyon daan nga i-print nila nga mga baluta ho. Action firing line. Salig kami sa inyo Komileka. Kamong bahala dira para sa feature sang aton sini nga pungsod Pilipinas after May 9 nga eleksyon. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag kahapon daw at tuto siya sa Leyte blama na inauguration dito mga kaaksyon sa Leyte, nagkadtuto siya na kag lakip sa iya sining speech mga kaaksyon nga ginkumpara niya ang kaugalingon niya kay Russian President Vladimir Putin. Hambalya, hindi ako pariho batasan kay Russian President Vladimir Putin mga kaaksyon. Action firing line. Siya si Vladimir Putin iya mamamatay tawo. Siya mga sibilyan na pamatay niya. Ambal ni Presidente Duterte. Siya kuya, hindi. Action firing line. Siya inang mga nagakalapatay dito sa Pungsod, Pilipinas. Ang iyagin patay, siya mismo nagambal mo, no? Mga kriminal ina, kag mga tao nga involved sa anti-drug mga kaksyon or mga nagkalamatay sa anti-drug war under sang iya sining nga administration. Action firing line. Siya hindi ko ya mag-atubang iya sining sining ICC or International Criminal Court mga kaksyon kung ipatawag na siya for interrogation or ano nga questioning abi kay ginreklamo ini siya didto. Siya kon mapriso ginman ko nga ang hindi siya mag-atubang kay suno sa iya siya nga hindi man kuya pang international, pang lokal lang kuya nga matubang ko tiya sa ICC nga international to. Action firing line. Siya kon mapriso gidman ko, hindi ko gusto sa iban nga lugar. Sa Muntinlupa lang ko, goods na ko na, why na ko na problema. Action firing line. Kabalo ka si Duterte ginkasuhan ini sa mga pamilya, sa mga nagkalamatay, sadtong nagligad nga mga 2016, 17, 18, 19. Grabe gito nga pinatsanay mo. Kag bisan subong may ara pa man gani gyapon. Pamilya sa mga nagkalamatay dito sa International Criminal Court, Crimes Against Humanity. Kay Duterte mga kaaksyon. So, di ko ito magatubang. Bahala sila da. Oo, ilala na. Action firing line. At ilang taon tama kaaksyon. Ang iban nga balita sa aton sa nga pagpangalagad, ang UWEL iyang price mechanism mga kaaksyon gusto pa i-review or ipa-review sang Department of Energy. Suno dire kay Energy Undersecretary Gerardo Erguisa Jr. mga kaaksyon nga kon pwede i-review ini sa Kongreso no ang pricing mechanism kay posible kag amugid ini ang ugat sang padayon nga pagtaas sang presyo sang gatong sa pungsod Pilipinas. Action firing line. May pa si Undersecretary Gerardo Erguisa kay nakapalayag pa sini ang aton nga sekretaryo gidya daw gapawala lang daw lang siya labot. Action firing line. And madumduman mga kaaksyon nga mismong Malacanang ang nagpapalayag mani nga i-review ang OLD Regulation Law or Act mga kaaksyon 1998. Pero way mangyapon hasta subong kay daw sa Mayo 23 pa man mabalik ang sesyon sang aton sining Kongreso. Bisan gina special session nga ginaayo sang pila ka mga kongresista, wala si Duterte nakahatag sang action. Action firing line. Sige, lang tawon tani mag-aksyon kay subong ang aton sining mga economic managers padayon nga hatag sang ila sining mga paino-ino angot sa pagsaka sang presyo mga kaaksyon. No? May mga probihisyones diri sa OLD Regulation Law nga may ara sang unbundling prices nga dapat lantawon kag ang minimum iyang requirements, no? Mga requirements mga kaaksyon kon ano ang mga ini kag ang paghatag sang poder sang gobyerno sa mga kompanya sang langis mga kaaksyon dapat i-review na sa Kongreso no diri iya sa kay Energy Undersecretary Erguisa Jr. Action firing line.
Ti Mayo man na, no? Nga matalupang dan galing nga aton subong nga kongreso sa lower kag upper house mga kaksyon, way anay gasapak subong, no? Kay ang ginasakuan nila amo iya ang ila sini pagpangampanya. Action firing line. Di syempre, unahon mo nga karon mapirde kaya karon niya. Oh, mapirde kaya karon ti disgrasya na hindi ka nakabalik sa ano na ta sa nga Congress subong election 18 Congress na to ko 19, no? Do 18 Congress bala kita. So next kung di ka kadaog subong, hindi ka nakasaka tulad sa Kongreso. Ti kon ikaw congressman da nga ginalantaw mong kadalag-an mo man lang kagway kagalantaw sa ikaayo sa publiko, daway ka naman na niya labots niya. Action firing line. Prangka na nga istorya. Now, sa Lunes mga kaksyon kag Martes diri sa aton sa Bacolod, ti kasado na niya ang duha ka adlaw or 2-day nga strike sang aton sini nga mga dipasahero nga salakyan. And suno sa report, tatlo kadalagko nga mga sektor sang aton transportation ang nag-combine ang ila sini nga pwersa agod mag-untat biyahe mga kaksyon. Action firing line. Ano ayhan ang ila sini nga preparation? Ano ang sitwasyon ayhan sa mabot nga Lunes kag Martes? Kay ti maghambal kita untat biyahe, wala biyahe sa pampubliko nga salakyan. Ti kun wala sang biyahe, ano ang sakyan sang aton sini nga mga kauturan nga nagatrabaho sa pribado pareho sa amon diri sa Action Radio Bacolod. Ti kung maguntat biyahe kami sige-sige na yang amon sini nga trabaho. Action firing line. Ang ginhimo diri sang amon manager nga sugaton ang mga empleyado sang mga pribado amon nga salakyan di sang Action Radio may mga private car diri. Oo, we don't know sa iban nga mga pribado nga institusyon, kompanya, ti dapat nakapreparar naman ni sila kay ti kinanglan mag-duty gini mga empleyado nila. Ang syudad sa Bacolod pagintindi ko, preparado naman sila sa pagsugat sang ila sini nga mga empleyado sa syudad. Kag kuntani ang city ma-provide man sa mga salakyan sa mga pangpribado man nga mga trabahante abe nga indi iya sang city. Madomduman ko sa nagligad, ginhulam nila ang dump truck action sang IPM. Action firing line. Nga nakayuhom gid ako kay ang babayi nga naga-opisina actionems nga nagasuksok sang high heel nagsaka sa IPM ginbitbit yang sapatos niya kag ginpaduhol sa driver. Action firing line. Tiyambal ko gani siling ko kulang ay sa dapat hindi IPM ginkuha nila no. Dapat ang kalargahan sang tubo kay may damyo na iya, may hagdanan. Action firing line. ang IPM ya dapat ginsulod ka na sa basurahan kag ihaboy sa basurero kag ikanduson. Way gida sang may mga bases ang Bacolod kabay pa i-provide ina na. Anyway, sige. Check na to na kayong city do nagprepara na gid man eh. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Sir Jigo Malakad sang Undok. Sir, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. Hello, sir. Aray. Dali, good lang, ha? Action firing line. Parte nga iko ato do nagkala. Sige. Sir Jeg, basta naga-monitor ka subong, nagakwan kami, naga-connect na kami sa imo, ano? Action firing line. Sige, balikan natin si Sir Jigo Malakad abi sa sininga mga tinion mag-action. Las 7:25 na. Actually, kadamo sa nag-worry subong because nga kung anong sakyan nila sa Lunes, tisiling ko ang inyo sining nga mga amo, dapat mag-provide sila sang ila sini kaugalingon nga mga salakyan dira para sa ila sini nga mga empleyado mga kaksyon yes, correct. Hambal ni 28 diri sa aton, hambal ni ano to action sino ano kagabi ko nang interview indayan. Action firing line. Tingala man siguro nga ako tod kagabi na interview ko ng iya nga utod nga si Sir Joaquin Malakad kay kwan man na mo chairman ina siya diri sang mga mangingisda sa siyudad sa Bacolod kag kagabi. Action firing line. Hambal ni 28 mga kaksyon damo sa lakyan sa Lunes eleksyon kabay. Hambal niya eleksyon kabay. Online sa firing line. We have on the line Sir Jigo Malakad sang Undok. Sir, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden.
Ito ba, may gabi sa atong mga listener, labi na gid sa atong mga pumuluyo nga monitor kubong. Aha, bao dakpan ko gid si Manong Joaquin Malakad nga Action Radio gid matian niya kay siya ang natawgan una. Sumala kami pero okay lang. Siling ko nga ikaw ba kusog-kusog sa iya sini nga sound system. Anyways, naong ko ano ka preparado na kamusubong? Pagintindi ko tatlo kadalag ko nga grupo sang transport diri sa Bacolod kag Negros sa nag-isa pero kumusta? Anong preparation on Monday and Tuesday nong? Well, pasalamat kita no, first time nga nag-unite naman kami liwat ni Mambit, ni Po Albert, sa piyak natin, bago lang nagdataliwan si nung GC, nagsugalaw kita dayon sa grabe nga problema sa transport. Aha. Nag-last kami final kagapon, kag halos siloob na plantado na ang mga rally center, and natapos naman meeting ang mga BPOs, do 4-5 ka mga BPOs, and then ang NBCCI halos naka-desisyon na ang dagko din nga mga transport group ilabi na gini ng tagot sinta bala ka unit da nga blue kag ang green bago lang gid nawag sakon tapos na halos plansado na gid tanan ang aton nga problema ang mga kuan na lang inabalang do mga iskirol bala to nga labugay kag inang gusto magpanghalit sa posible kadalagaan naton sa Lunes. Aha, meaning ang ginamuno mo inang mga ano tawag sila gani mga kolorom or hindi member ninyo nga mga grupo. Oo. Mga striker. Mga striker. Oo, amo nang tawag sila. Pero pila ka porsyento gina-expectar nyo on Monday and Tuesday nga mag-untat biyahe gid sa mga lehitimo nga grupo, Sir Jack? Well, sa bulig sang aton pinalangga nga obispo, si ang bishop sang Roman Catholic kag ang bishop sa Aglipayan, upod ng mga pastor nga nanawag kagay na kung sigurado ka na ang mga pasahero nga hindi na magwa by 3 o'clock sa Lunes, hasta sa Tuesday, wala naman actually karga ang aton ng mga tricycle kag mga jeepney nga mga sabotador. So, ga-plaster kami mga almost 100% masiro-siro tang PUG. Okay, PUJ mismo, no? So, ay nang nagamuno ka kay nang BPOs naton, ano sila ma-provide sa kagalingon nila sa lakyan or manirado gid sila? Mga BPOs? Was pa lang nga daan, may kuan na sila na inang daw mabalik na back to barak sila na kay may order gali ang kuan ang DITC nga ibalik na sila sa kumpanya ang inobra nila hindi na sila mag work from home. On-site na. So, marali man sila gani. Pero tingin ko, natapusa lang ang amon kay maupon kami sa inyo, nationwide. Nati mas mayo ya kung para ma-prevent kaya sa COVID, ara ka lang sa imo balay, kag wala kaya plitian, bisan magadlawad daw pasaka. So, mutual na nga yung istoryanay, but din salamat di kami sila. Naglibre kami nagbigay mga panyaga, may gina-offer sila nga bulig sa amon after sang strike. Salamat din sa mga grupo ni Sir Crispin Chua. Salamat man sa ilan ni Ma'am tagiyasang Sakay Lines, tagiyasang Touch Move. Salamat mga dani in advance and I hope magmadilalagon kita sa first day. Kaya kung may rollback yun sa Martes, tanan kita na mani. Hindi lang si Jigo, si Ma'am Betek, si Albert. That's why nga nagligad, ginaaway ko gina kay may nagakritisar piya sa imo kag sa grupo mo. Siling ko, ang ini nga mga tawo, amo pa nga patial sa dalan, amo ni silang bulig sa aton, hindi tayo sila pag-awayon, kundi mas buligan tapagin ni sila. Guro nagakritisar sa inyo, mga kulang-kulang man sa ideya. Anyways, balik tagamay, sir, pila ka binyos ang inyong sininga rally, sir? Isa lang or damo? May ato-tato sa Victoria, subong gamitin to sila. Ang Escalante, posible, kakuha na sila sa may rotunda daw, kuha lang kay Jutay, malang ginato sa lakyan. In sa Talisay, tara sa may daw magsaysay na malalayo-layo sa gasolinahan kay mabutang man sila mga sound system. Mayara na sa flyover sa Bata, Robinson nga overpass, sa may Rolling Hills, sa Ramos, Santo Niño, Lopez S. Naku-dako man na sa Lopez S dito sa may Bangga site sa may 7-Eleven. Naogta sa may Santo Niño stop pakadto sa Magsaysay, Magungdalan, kag sa Bangga Alihis. May ara sa Pilisa kag Handumanan, may ara kita sa Sipalay daw visibility lang ang ila kag andra sa Kabangkalan Tulikalit sa KCC. Ang diri sa Bacolod, Sir Jeg, ining ginapang mention mo nga mga areas malakat ni sila matingob sa diin kamo or dira lang na sila kuha na sila stationary lang sila?
Mali 3 o'clock sang kagahon sa Lunes to, gana na sila sa mga dagko nga rally center. Wow. And ang stand sila sa gabi, isang Lunes, Aha. pagka Martes, ma-pull out kami 3 o'clock sang hapon, kag matipon sa Old City Hall. Okay. Mangiwat ta sang ecumenical prayer rally upod ng mga pastor, pabalonta, mga pare sa Aglipay, Aha. pare sa Katoliko. Kag iban pa nga willing mag-donate sang ila prayer para sa pasalamat sa madinalago naton kun wala gid man sa posible violente to nga matabo. Aha, dapat lang tawhay, ano? So, last 3 ang agaw ay nabiyahe. Sa gabi, may balik biyahe ka mo sa Lunes or wala, nagway gyapon? Wala na gid kay Why na hindi gid? pagsigaan kabudlayan aton pilangga nga pasahero. Aha. Kay basi bala kung magwa sila sa aga kay hindi sila kapuli kun gabi, kabalo naman ta may mga korpyo, pandemic. Palanggaon ta ning aton pasahero kay sila man niyang gabuhi samon. Aha. Useless ang transport industry kung wala nga aton nga mga stakeholder. Aha. That's why sila yang ginadipinsahan namon. And sa imo program to ginadeklarar ta gid never kami nga nag-demand sa pasaka fleeting kay kabalo kita pertigig katigado sa pumuluyo. Amo nang next ko nga question sa imo subong, kung anong pinaka mga agenda nga naka-line up na subong sa sininga rally protesta. Aha. Well, number 1, ginayo naton nga isuspindido na yung 12% nga value added tax. Okay. Kay para bot bala ang private nga mga may salakyan kagang public makamove on gamay samtang ara kita sa pandemic, sa audit, sa gininggira sa gwa, may bago lang nga linog. And ang second, i-defer anay ang implementation sang excise tax in train law bala sa Train mga law. pampubliko nga mga salakyan. Ang ikapat, ining immediate nga release ang mga pantawid pasada kag ining fuel subsidy. Aha. And gayo ang gamito sa imo program. Kung nakabati ang mga barangay bala, hindi ito na pagpolitikahan kay kaluluoy na gidaton mga driver. Kung pwede pa lang maluod kami sa barangay hall, ipakita namon sinseridad nga kapoy kami hopeless na kami kayo. Aha. Amo na mga demanda to. Aha, klaro ha sa mga listeners naton dira kay nagligad sila ang perception nila bla ari rally naman sila. Amo na ni kapigado dugang plete naman iti subong wala ina madala nga agenda all about the mga hingyo, no, mga pagpalambot kay Presidente Rodrigo Duterte sa mga ini nga mga regulation ini kag iban pa, no. So ang subsidy sa Manila subong nagumpisa na hinatagay daw kahapon diri mi isa way pagidya Sir Jack. Ining hapon lang daw may nag-abot pero para pa lang yan sa mga operator. Aha. Ang para sa driver, communicate kamo sa inyo mga barangay captain ngayo kamo certification nga legitimate kamo nga mga driver kag operator dalon dito sa DSWD sa NGC kay para mapreparahan kamo daan kay buwas Sabado, Domingo pagka Lunes may posible releasing na siguro sa aton nga fuel subsidy. Ay, okay. So meaning, mangayo anay barangay certification abi tapos pag padulong mo sa DSWD, ang card amo na napaghatag sa inyo to. Actually, hindi man na gani card ang ihatag sa amon, kundi daw slip lang nga gamay na na-validate ka na abis ang barangay kag sang DSW, tagaan ka na daw slip nga gamay, may number na da kag mga code. Dalon mo na to sa ina balang mga like nga panghatag bala kag ginaklima naton kwarta kundi man da siya kun Cebu, kun M, kun ano pa da, letter P. Okay. So kwarta ginaglibatonon nyo, cash gid ni. Yes, probo na ayo kami like natabo kagapon sa isa da ka barangay nga gina-priority nilang ilang color-color bla. Nabuoy ka mo, wala lang na may color-color kasi yaman isang national government nga kwarta. Kung may ara da isang local, let the local government man nga magpili sa ila ihatag pero ini national budget ni. And para gini bala sa amon how many months bala sa halin pa sa July wala gid kami katilaw except sa tong tupad nga ginatag makal pa na amon bugas kag pagkaon sa among pamilya. Amo gina no, iklarohon tagamay no, may barangay nga nag-amo sina sa ila sining certification. Pero kung ako driver, member mo ko, anong pwede pakita ko to nga magpati sa barangay nga lehitimo ko nga driver? May ID kita? May driver's license ka kung tricycle mo dala kinalan may 1 gig. Okay, para legitimate ka. And kinahanglan ang imong certification sa barangay i-identify ka sa imo purok nga dakagapaw ulit. May ari nga diri gapuli dito gabiay sa Don Salvador. Pwede nga dito ka makuha sa Don Salvador kay hindi ka to residency diri ka gid. And amo na pagdala mo to sa DSWD dito payroll type na tanan nga taga barangay biara na dangalan. Amo na pag-ubra nila sang ticket. Amo na, no? Amay ginagin brought out mo na tonight kay para mamunuhon taning mga kapitan. Amo na ni kapigaduhon mang pamulitika pa kamo, basusko naman.
na ano na ang sitwasyon. Ano. Anyway, sige Sir Jeg, ang City of Bacolod so far may mga preparation naman sila, may idea ka Sir Jeg kung anong mga preparation la, like for example mga salakyan, may ara naman guro na. Well, ako yan, namihan ko to sa statement ni Mayor Bagulang. Aha. Sa Mayor Big namin ito ang statement. Ang nalain na lang naman to sa kita naman sa buot naman ang statement sang yung Secretary to the Mayor, Atty. Kwansi. Nang hindi man bala pag-amo na, daw hindi kami importante. Kay gambal man na yan kamo nga government of the people, for the people, and by the people. Kaya ano kami okay, almost 99% man kabayang reklamo sa krudo. Hindi kami gobyerno, kamo lang yung gobyerno da. Kailangan ako nga importante lang ginambal nyo nga i-encourage nato ang mga new people sa army nga magdulhog na dire, magpahuway. Siyempre, paano na sila magpahuway kung ang aton sosyudad abnormal? I-encourage na bala yun ang pag-goberno. Kaya wala kami diya balaga po politika, ibig sabihin namon, ibig kami diya ga-mention kung ano, kay kabalo kami nga public utility driver kami mo. Ako man lang kami nga elementary in-eskwelahan, nabi. Kung sa kanina, tawag pa kami GEGO, pero akseptado na naman. Kaya nagaling naman kami sa kauman, kapoy man dito. Karon dre daw sa kiton ni Pamalatsyago namong kagapon. Sorry gid kay Atty. Pansing, ba't min gapabot lang kami, tatlo kami, na hindi mayang statement niya. Hindi na ta magwaslik pa kay Plariho tanan biktima sining pagsaka sa pulisyo. Simple lang gina. Bisan ultimo nga manog basura na kaintindi sa sitwasyon ta. Di kita nga may mga alam-alam dapat mag pulo paminsar man kita. Action firing line. Balikan ta si Sir Jig Malacad, ano, kay last na lang nga question naton. Last how many years ago, may ara sa mga rally protesta man. Sir Jig, nagligad nga mga Tinoy, mga rally protesta man nga pirmi nga katabo diri sa Bacolod. May ara tuya sa nagapamantay nga mga driver kag ginablakan nila ang nagabiyahe pagyapon. Today, ari pa ni gyapon nga practice naton. Sir Jeg. Tapos ang amon niya i-hold lang sa ramon kadali. Kag istorya na persuasive, convincing, kag educative na may kausa kita. Kami matanom, kami mabunyag, kami maani, kami mabayo, kami matigang. Pwede ka lang yan, paway ka na lang sa inyo balay. Kaya kung magbandi na lago ni, kabahin ka man sa pagkaon na naton mo. Amo lang ang amon niya, hindi ni siya untak biyahe. People's protest with people's holiday. Amo na yung issue ni subong kay Sibana ng Kapanguna. Yes, klarohon ta lang kay dila ko sigurado kung sa Bacolod na natabo or iban nga province nga may ara gyapon nagbiyahe. Hinaboy ka guma, hinaboy ka bato, ginasunugan sang gumas tunga dalan. Diri sa aton kabay pangidila na magkalahinabo. Mangin peaceful lang kita. Challenge man isa amon to Bray, inang challenge man kaya matabo ni sa Lunes daw plebisito bala. Inang sinong willing i-roll back ang kami na kung magbiyahe kada nga daw labugay kada para bala iskirol kag kabalo man ko nga hindi man tayo united even gani ang disipulo ni Papa Jesus wala gani niya ma-unify mayo mas lalo pa diri nga may nagkalain-lain kita nga prinsipyo pero nga amon di respetuhan na ilang ta sa kinamatarong naton respetuhon namon kamo respetuhon naman kami wala lang sang iskirol nga matabo kay isa kun kapoy ng mga driver sa guplis na nang hindi ta man na makontrol kita na no kay kami tatlo kami sa federasyon pro base bala hindi makapugong ang iban so maluoy mga kamoy pagitluoy na gid lang kung kinanglanon nga mag-istorya ta maluhod kami sa inyo balay sa inyo danan mga ayo kami nga daan sa inyo bulig. Sige, with that Sir Jeg, salamat nga serbisyo mo sa mga gabi. Good luck sa inyo sining patigayonon nga protesta. Ara kami sa likod suporta si Sir Jeg. Salamat gid. Thank you gito bra may gabi Negros. Yes. Action firing line. Ang ibanda nga mabiyahe gapon Lunes, Martes, abi hindi ta mangin batinggilan no. Buligan tani nga tikang sa aton sining nga transport group mga kaaksyon. Kay para ni sa aton tanan-tanan ko na ng results ini. Duha ka adlaw ako mismo aminado nga may ara kita sang kabudlayan sini sa pagbiyahe sa aton kaugalingon pero realidad ni nga katabo sa aton nga dapat tagaan taman pagtamod kay ini ginhimo sini nasabit nga grupo suliton ta hindi lang para sila kaugalingon nga bulsa kundi para man sa aton kaugalingon man nga bulsa. Action firing line. Para ni sa aton tanan-tanan. So to magbiyahe paghihapon basi tod habuyan ka muna sa mga tumba-tumba madisgrasya pa sa lakyan nyo. Habuyon kamo ka bato, etc. Perdigid kamo, na? Magilinaway pa kamo disgrasya gid so pamati na lang gamay. Action firing line. Las 7:41. Pagbalik naton karon dugay mga kaaksyon, i-check ta ning report nga may ara na sang pinasakaay kaso nga mga kandidato dira sa syudad sang Silay. Action firing line. I-plastar ta na karon sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon para at least makulo kompleto ini. Action
Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Atis pa naman ang tanan mga ka-aksyon. Blue turn na plus may gabi lang kay Divina Gracia. Good evening, Idol Action Bry, watching Manville Royal Subdivision. Salamat, good, Madam Divina. Si Ma'am si Susan Rojo naga-monitor man. Live dire with speaker na Residencia Remides, Binalbagan. Wow, thank you, good night. Thank you, good. Ari ka nagali sa Binalbagan, ma'am. Sige. Jonalyn Dinial Di Crepito. Good evening, Tamiao ko. Donna de la Gracia. Lager, Dikila or Dikilya, naga-monitor kag Karen Guzman. Ni Canor Tikala, long live Sir Jigo Malakad. Si MG Toto Ricky La Chica, may gabi Action Brian, manyapon ta watching from Barangay Magbalyo, Kabankalan. Araman si Inday Blaza, Boyko Saddam Hussein. Good evening Action Brian, monitor lang kami diya. Live sa Silita Village, Barangay Alihis. Manjo Arnijo Araman, Rochelle Fulgencio Susana, Rofi Libran, salamat gid. Thank you gid. Vicente Coralde, good evening Idol. Pa-shout out kay Vladimir Putin. Gapamati gid siya si subong sa imo. Grabe. Perting migo tani. Thank you gid. Believe na gid ko nga kada gabi ara kag gid nakatutok na no. Ana Sinoro, Imbong Diocampo naga-monitor sa Maaw padayon nga pagpamati Action Radio. Elizabeth Gabala naga-monitor man, TGIF, keep safe always, God bless you and more power to ARM. Milail Oligo, ginagreet niya lang si Madam Vanessa Star Mayo, Doc Mat Mayo, Jinky Dayalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Si Sir Idilaw sa Victorias, upod kay na Isabel, Riaglo Ornalde Mi J sa Hong Kong, Leia Younger Esquivel, Rahman si Cativer, Jovi Monares, Rahman naga-monitor si Maria Leia Marabailes Banaglorioso sang Camilla Bacolod South, Donna de la Gracia sang Barangay Stefania, thank you gid. Lorna Diligencia, Justin Libran, Christian Villa Dalisay Araban, thank you gid. Si Alex Fuentes, Ray Flores Barayuga, Elvira Hilogo, and ang iban pa di sa dalom. Check naton. Si Kano Pinida, naga-monitor man. Salamat gid no. Ruina Castillo de la Cruz sa Barangay Purok Masagana, Barangay Size, God bless. Sinong Rex Olarte, good PM Action Bry, mabike na lang kuya. Going to Libertad. Bauti mayo gid. Okay ginayang bike gid. Sige, balikan ko karon kamo dinyo guys. Salamat ginong Rex sa pag-monitor regards sa mga friendship tada sa PPS. Balik ko dinyo guys, 7:45.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:02 na kita.
Antes pa naman sa dugang pangabalitaan, ginaendorso naton sa inyo ang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Si Mighty C makaksyon dako ginambulig sini para mapadula dira ang inyo sa mga allergies makaksyon kay nga ini siya may ara na sang mga napamatudan sa mga eksperto nga may ara sang natural nga antihistamine properties. Ano? Ang ining si Mighty C dako man nga bulig sa inyo problema sa pananawan basi nagakurap-kurap na dira bala kag subong man katara kag glaucoma. Si Mighty C ang dako ga bulig dira. Santon Plus Herbal Capsule, dako o kung dako maning bulig niya para pagpakupos dira sa mga nagahulubag sa inyo lawas. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, maayo gid nga combination. Daligid lang basi luyag mo bala mangin kabahin iya sang coverage team sa Action Radio Bacolod para sa 2022 nga national and local elections sa May 9, 2022 mga ka-aksyon. Ano? Ang Action Radio Bacolod nga pangita kami sang data gatherers kag reporters para sa mga masunod nga lugar sa Bacolod, Hinigaran, La Castillana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinobaan, Tuboso, Victorias, kag Candoni mga ka-aksyon. Ano? Ipadala lang inyo sa nga resume mga ka-aksyon sa email dira actionradiobacolodnews@gmail.com o pwede man idulong diri sa Action Radio Bacolod sa may Penthouse Welrose Building, corner Burgos Locsin Streets, Barangay 9, Bacolod City. Mga ka-aksyon. Sige, may agab ilang kay 28 naga-monitor sa ton sini nga pagpangalagad. Halin kay 53 o kon 5135 evening action bry sa kon kinanglan gid sa Monday private nagid ginbutangan pagani. Okay ba si way gina naglisensya guro no? Action bry good evening monitor lang kay Dayday gakaon na isaw salamat gid. Sige. Action bry may gabi speaking of President Duterte sang una nami pa ko sa iya subong puwerte kabutigon na presidente hindi na gid ko magpati sa imo Duterte. Hindi sa kuno magsuporta kay BBM patiha pa mga botante sang Pilipinas. Sige. Bray, ask lang ko, isa ako ka family leader sa amon barangay diri sa Sampinit, Bago City. Siling sang kapitan namon, hindi ko maka family leader kay wala ako dali lang gid. Wala ako pabaksin. Ti kinanglan gid action bray kay dakadamo ko ginabatsyag as lang ko kinanglan gid magpabaksin. Ano nga family leader man, family leader sa politika, tiway naman na labot yung barangay kung mag-family leader ka. Unless kung family leader ka ni kapitan mo da, pero daway ginilabot-labot ang eleksyon sa bulubaksin. Way naman ginasapa ka ning tipon-tipon da, kung may bakuna ka kung why. Isus ko nga mga tao ini. Mayara gani barangay kapitan nga hindi pagbatunon ang complaint sa complainant. Nga dira natabo sa ila barangay ang insidente ay ambot lamang nga mga kapitanis ngayon daw dira na sa sor nga porsyon no. Abi magulo intra kamobla sa patag sang politika, binarangay, banwa man o kon syudad o kon ano da, pagtuntuon man kamo. Kag kon feeling nyo nga duway man ang kamo ideya sang panghimanwa, hindi na kamo mag-intrada, pagpahigad na lang kamo kay nga kaluluoy lang ang komunidad. Papareyo sining hinatagay sa mga certification. Do kadamo pa sa mga piniliay. Papel lang gina nga i-print mo da nga nagapamatuod gini siya residente sa barangay mo doon di ka pa maghatag ino klasik pitani man. Pabudlayan pagid ang tao nga do ka simple mala nang abuluhaton. Dason lang ninyo na ipagbutuha mga tao nga way gid sang may dako nga ideya sa panghimanwa. Sige, no? Dungagan tang aton sinibalitaan mga ka-aksyon because nga sinigid lamang adlaw naggwa ang report nga kinasuhay dira sa syudad sang Silay. Kag ini nga kinasuhay mga ka-aksyon suno sa ginareklamo may halo nga politika. Action firing line. I-check na to naming patrol with action John Diaz maka-aksyon kay siya nakakuha sini nga balita tini mga sulusan jamay ni kay umpisa na ni sa giyera pamulitika sa amo iya nga syudad. Action firing line. Normal ina nga nagakatabo kung mahina-hina lang espiritu mo nga isa ikaw ka politiko ati pahigad ka na lang no dapat may kasarang kagid. Action firing line. Kompletohon tabing detalye abi sa patrol ginadulong sa aton sa D3 Bayoduga nga proteksyon sa kaugalingon. Action firing line. Action John may gabi.
Maayong gabi Aksyon Bray, maayong gabi sa tumakakson, kag maayong gabi sa mga pumuluyo sang syudad sang Silay. Kaya iti ang balita Aksyon Bray may angot ini sa isa ka mayoral candidate o kung nagapapili bilang alkalde sang syudad sang Silay Aksyon Bray nga sining hapon ginpasakaan sang kaso sang isa ka empleyado o kung abi nagatrabaho sa tourism office sang syudad sang Silay Aksyon Bray. Ang ginpailan sang kaso amo ni si Anay Silay City Vice Mayor Judith Gallego. Ang kaso nga ginpasaka diri kay Gallego amo ni ang 24 ka counts ang paglapas sa Section 3 sang Republic Act 3571 o kun amo ni ang layi nga nagadumili sa pagpangutot o pangguba o kun pagkapila sa abi sa mga pananom o kun nagatubo nga mga kahoy, mga bulak, shrubs o kung iban paging sa isang tanom Aksyon Bray, labi na sa mga public roads kaangay man sang plaza, sa mga lalagawan, sa skilahan, kagiban pa nga mga public pleasure ground Aksyon Brayan. Sa report diri nga aton nga baton gikan na mismo sa tagreklamo nga inisa ang ginakilala kay certain Joval Katanghal, tourism staff. Amo ni siya Aksyon Bray ang nagpanumpa dira kag nag-file sang kaso batok diri kay Gallego. Actually ang iya diri nga update sa aton na-dock ining kaso nga ginpasaka nila sini mga 3:45 sa hapon under docket number NPS 6-19 INV 22C-0038. Ang 24 counts ang violation of Section 3 sa ngamutong alayi kag ang Section 3 paginaksyon Bray sa Presidential Decree 953. Amo ni kay according diri kay Jovil Katanghal Aksyon Bray, may 24 ka mga kahoy nga ginpanglansangan sa tarpaulin si Gallego. Kung siningon, iya ni mismo nga tarpaulin, doon ko mapakita ni Aksyon James ang mga samples ng tarpaulin dira. Aksyon Bray, iya mismo ni nga tarpaulin ang itsura nga makita naton, and then, amo man ni ang ginpanglansang sa kahoy. Aksyon John? Yes, Aksyon Bray. Klarohon talang ang nagapapili alkalde lang ha, ang vice alkalde wala na? Yes, wala. Okay, sige, go ahead. Ang nagapapili lang alkalde, di ba single out ni siya, na sa Aksyon Bray ang ginpasakaan sang kaso. Hindi mo basta-basta, kaya makulmo 24 counts sang isa ka violation Aksyon Brayan. Damo-damo ba? Ganay, damo-damo man, ginisip siguro nilang kahoy kung nakabilog ang ginlansangan, no? Ang natabo sinidri Aksyon Bray is ang area kung sa rin nila ginatumod diri ginlansangan amo ni along the National Highway lang ni kung pasulod ka sa Silay di ba Aksyon Bray may Center Island na dira antes ng barangay Ginararan dira ng area ginpang takod ining tarpaulin according diri sa tagreklamo and suno pag diri sa iya nga ini sa ilang assessment kay ti ini sa member si Katanghal sang monitoring team sang City Tourism Office nga nagalibot siguro kag nagalantaw kon bala may mga pagpanglapas dira kamay nagaguba sang dunang manggal diri nila nakita Aksyon Bray nga may ara gid sang violation ang nga nakomekter ining si Gallego rason ko nga ila ining ginpasakaan sang kaso damo man sila nga mga arguments kag mga legal provisions sa ginplastar pero sunod diri sa kaya Katanghalya ang ila pinakatinutoyo sa diri nga ipakita nga wala sila sa ginatolerar Aksyon Brayan kag ipasakaan gid nila sa nagakaigo nga panambungon ang sinuman nga galapas sa mga pagsulundan. Kung nakita naton diri di ang ila diri nga ginapailan sang case si Gallego kay iya ang pangalan Aksyon Bray sa tarpaulin. Pati kitaon gimantod gaungot sa kwan mo gaungot sa kahoy niho? Yes, nagaungot gid Aksyon Bray. So sunod diri sa iya, amo na nga subong nilang adlaw ginpalang case para gilayon matagan sa nagakaigo nga aksyon. Yari Aksyon Bray ang kamay sa statement ni Katanghal sa aton mismong interview. Okay. May ara existing laws nga na-violate ining Sir Judith Gallego sa mga poster. Okay. Sir, ako personally, subong sa ginapal ng case, sino ginapailan case, sir? Siya lang kinsa? Okay. Balik kung taga-siyang inyo na sir nga action sa case is part of your responsibility as tourism
personnel. Okay. So, paano pila ang ilagay sa lansangan? 24 hours. Di na sa sir na place. Okay. So, action ba mo na, no? Ang kawain sa statement diri sa tagreklamo ining si katanghal nga tourism staff sang syudad sang Silay. Nag 24 ganito kay puno sang kahoy 24 kabilog amo na abi. Oo, amo na giniisip nila action bay. Puwerte no. Oh, sige padayon. Ginkuha naton gila yon sang statement si anay Vice Mayor kagkaroon nagmabili bilang alkalde sang Silay nga si Judith Gallego. Suno sa iya kung nag-file gid man ang kaso ining isa ka personnel sang syudad sang Silay, preparado man sa action bay ka sabton ining ginpasaka nga panumbungon kay para sa iya wala sa may ginlapas nga pagsulundan. Sunod diri kay Gallego iya ginadagway nga politically motivated ini nga pag-file sang kaso batok sa iya kay ti ginalantaw jak sabay pilapig ka maanggulong hindi subong maparayag pa sa publiko. Nagapati diri si Gallego nga mahimo ang mga motibo sa likod sining pagpasaka sang kaso aksyon Brian. Isa din ni aksyon ba nga ginadepensa Action dyan, I'm sorry. Galing kitaon, giman nga na panglansang isa tod sa kahoy mo, lubag man na tod sa bisa sa DNR, di ba? Yes, at isa di galing action break argument nga hindi iya pa mapapatud-an kung iyagid man na bala ang tarpaulin. Amo ginang lusot da? Or, kahit yan ang valid action break, base bla may nagbutang sa tarpaulin niya dira, nga iya itsura, kaginlansangan action break. Nga tapos ginkuhaan sang laragway kay para mapasakaan sana sa nagakaigo nga sang kaso abi. Kaya ba din ni Gallego damo sa mga posibilidad ilabi na subong manog lapit na lang ining piniliay aksyon ba ang kampanya sa lokal. So ang balito doon adri nila kag si sound gid sang gusto kung sinog bilah ang nagtapik sang ila dira nga tarpaulin sa mo mismo nga lugar. Kay pagpati diri wala sila sa nagalapas o kung wala sila nagalapas sa mga ilkon pagsunundan direction by sa lokal nga bahin sang syudad sang Silay. Yari atong nga interview kay mayoralty candidate sang syudad sang Silay nga si Judith Gallego. Saan nila kay mo, sir? Pero sir, paglantaw mo sila nila politically motivated, sir? Action ba mo na, no? Ang statement ni Vice Mayor Judith Gallego sang syudad sang Silay aksyon na Bray. Bantayan tanay kay kon mahimo maning pinaka-ehimplo no? O pinakauna nga na-file diri sa Bacolod kag Negros. Sa Negros Occidental, no? Amo na so far action Bray ang pinakauna ginato na ibaluan nga nagpinasakay sang kaso ang haom gari sa iban kay pagsekreto sila binila do malinong kag matawhay. Kibot sila kay na paglantaw tunaton may arag pinasakay sang kaso na nga nagduntad, no? Tingala lang ko nga ang staff hindi ang tourism officer nag-file sinihaw. Amo pag in-action by kay ina according sa iya member man sa kuno ka monitoring team. So saya ang nagpangisog na magpasaka sang kaso. Pero pag ginalantaw pag ginaton diri kung ano pag ang mga ara sa mahimo no nga sa likod sini nga pagfile sang case action na Brian. Pero ini nga tagreklamo regular JO or ano nga sitwasyon action diyan? Inang wala nato confirm. Pero do members sila ka monitoring team lang gid action right. Try naton i-check siliwat sa iya. Monitoring team sang Comelec gid mismo or may ara sang gin task force iyang city sang Silay? Do iya lang gid tourism office. Tourism office lang gid. Okay, sige. Tourism office lang gid action Bray ka Silay, no? Kag pwede yaman magamit kati citizen ko sang Silay di ko gusto nga panglansangan ng kahoy do amo na abi, no? Pwede man na, no? Do Filipino citizen. Concerned citizen abi nga ti bation ta naman na sa mga radyo kundiin nga dapat amligantang dunang manggad ta, ano?
Yes, action na, Bri, no? I think buwas, ginalauman, may mo basi kagi. Nablaw kasi rin nga gabi, nakapagwa sang resolusyon. Dahil ito na update ko ng resolusyon sang fiscal, may angot sa ginfile ni na case. Kadigto ni nila ginfile sa may Silay City Hall of Justice sa fiscal sang sulad sang Silay Action, Bri. Ining kaso nga ginpasaka batok kay Gallego. Rick, tanan ni Galino, ano may complaint na nisla sa Comelec? Kiti under ini sa Comelec subong mo, kiti sabotage ining pamutang dira sang kahoy mo at tarpaulin action dyan? Pagkabalo ko action tayo dugin diretso nila sa may legal nga proseso gid sa husgado. Dugin file nila gilayon sa fiscal office. Sige. Wala pa report from the Comelec kung meron dito nga file nga kaso action by kiti. Siguro ang kay nato na impormasyon gito nang kuha ang regarding bala sa TRO sa Oplan Baklas ay do kon gin nila action drive. Amo na nga ila ang gulo nga ginfilan sang case regarding sa environmental protection. Kay isa man kadako nga pamangkot sa Comelec kundi nagumpisa ang ilang pagpangaka so nagliligan pa to nga Enero 8 kundi ko magsala ano. So tihaw kam wala gid ya maagyan ining aras tunga sa dalanda. Gani man amo pa ginang isa action by ka ila dira nga ginapamangkot kung paano abing nakalusot ni or wala ini na pang baklas kung nagsugod di man ang Oplan Baklas sinirikdan pa nga mga sinimana. Pwede ni mambal ni ni Gallego nga ti way gini makakas da sang Comelec meaning basi kagapo na naging takoda kagin picturean dayon. Nice. Pwede. Tuod makati grabe nang libotay sang Comelec Grabe na nga baklasana hindi bla tinga ara na sa tunga iya. Ano ni siya exempted ni saya? Amo pa ginakubay ang isa dira ka iosisaon at kag sundo na dira sa sulad sang Silay kay do sila pa yung una nga nag-init ang lakat sang pamulitika sa sa bilog nga Negros Occidental man. Way kuya nagaano kay Gallego pero sa pagkatao sang isa ka politiko ini sila maalam na nisla aksyon dyan kung diin sila dapat pwede. Most likely nga stricto katamang Comelec subong nga dapat may mga designated area kita nga dira kalaya pwede makapang tap-tap. I don't think so. Kung si Gallego, suguon niyang tao nga dira mo paungot tunga sandalan. Sintro pa mismo sang ekonomiya na da. Sintro alagyan blackson dyan na. Yes, National Highway inasay. National Highway. Pero bayanta ang bayantang korte sini kag ang tagreklamo kung ano man ang pinaka-point niya. Ang pinaka-point niya, tiyan mo na, lubag sa dunang manggad. Sige na lang. At aton pa ino-ino, mala na aton, action dyan yes, action ba? I think na, malawig pa ni, no? Ilabi na nga, lapit na lang gid ang ginatawag nga campaign period sa Marso 25 sang mga local candidates, action drive. Grabe sa surad sang sila, do may kanya-kanya naman sila, kaya pag-usisa rason kay ina. Preparado, magaling duha ka mga partido, kaya duha naman action drive nagka-bungkuan, naging-duludlag ko. One-on-one gali na. Do ano man kay na paglanto na tuto kapag ibalo sa mga sitwasyon kemtangan preparasyon sa mga partido dumera naman may mga schedule naman sila gani pagwa kay na sang ilang nga mga ginatawag nga opening salvo. Kaya mo pa ginaguro nga do gamat-amat na gidman. Mapagdagan. Do ka bago sang lansang, do ay panaulanan, way natuktukan, no? Why bago gani do bagong bakal sa merchandising shop Tapos lansang hindi ato na kuan pa yuhom-yuhom lang no. O lansang ida picturean ta dayon. Damo na. Pati gani ang printas ang tarpaulin kay kun dugay ni mapugis ni agyan pila kaulan nga daan. Mapugis di abi Sir Gallego san og ginagin panakod ha kun ikaw gid man. Gani amo ni hindi gani action by ma-identify. Kun iya kay ambal niya wala pa makutarpaulin gid ang ginapang plaster kun diin. I-check action blind no sa mga masunod nga nablaw. Mabalaan ta na kon sa mga barangays da sa may Silay may ara naman to siya to meaning kuan na ni Silay wide na ni pero kung dira lang nga portion do kaduluda no. Yes, sundot action ba ning concern kada balita impormasyon dra mismo sa may syudad sang Silay sa masunod nga mga inadlaw. Sige. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tanan nga mga kaaksyon sa rigaman nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Firing Line. Salamat aksyon dyan. Magtimbang bahin na kuhaan sang komento sa mga gabi ang tagreklamo kag ang gina-reklamo mga kaaksyon. Action Firing Line. Sadya ini, solo sadya ini nga balbalanay dira sa Silay. Hulat-hulaton ta kung anong desisyon sini kag anong dangtan sini mga kaaksyon. Action Firing Line. Sige, ang ini kamain sa aton nga pagpangalagad na dulong sa aton sang Evergreen
May kabilang kay Arrow Ortega. Si Banji Montero Gallardo. Ay, Ma'am Banji, naga-monitor. Salamat gid Ma'am Banji Montero Gallardo, naga-monitor sa buong gabi. Thank you so much. And Jerry Limaco. May gabi, Action Bri, monitor kami Barangay Felisa, Banga, Totong. Sige. Toto Balulot, Araman. Si Hil Javier sa Barangay Bata, salamat. Kano Orita, Action Bri, monitor lang Barangay Stefania. Program mo, San Ogin may transport strike in case madayon pila ka adlaw. Lunes, Martes, 21-22. Ana Sinoro, Great ko Hil Javier, nagatungga. Anong tungga? Sa Bata Upod sa Miguya. Okay. Mark Sidinio, good evening, Sumbray, pamatigid ko permisimo. More power sa station mo, keep safe. Ginapaksyonan ko landa si Kuya Jigs James Baya. Alright. Christine Minies Villalubos Araman, Lilia Tato, naga-monitor. Stay safe and God bless man. No? Salamat gid. Felize Binzola, nagatutok man. Balik ko dugay-dugaya, standby ka muna, may madamo pa kita nga balita. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni. Kag papa ko nga naga-birthday sa kagapon nga si Roberto Canales Maruri, I love you pa. Sige. Good evening, Action Brian. Tani ang Driver Association, Mansilingan. Instead magbayad sa barker, sila na lang association magpungko sa paradahan para may fund sila kung may strike or emergency sila. Sige, basta monitor sila. Evening, Action Brian. Para sa akon, guro, hindi na napagkakason ng mga lagko nga tarpaulin. Total, ila man niya gasto. Ina akon halin gid sa bulsa nila. Action firing line. Wala, repagid. Action Brian, wala matagan hostisya ang reklamo ko kay hindi mabaton sa barangay nagbakal sa hardware sa 12 ka panid nga sin. Tungod wala nagabot ila stock, withdraw ko tani hindi pwede gabuhin niya sa utang sang amay ko. Amo niyo, sadya niyo. Pero ang ginbakal ko nga kwarta sang bata ko ginpasaka ko na ni sa DTI Valladolid, no? Insakto ni ang ginhimo ya. Pa-interview di ba sa ako nang kay tawagan tanang barangay nyo nga hindi na pagbatunon ang reklamo nyo. Action firing line. Sige, dito sa Mamaylan mga kaksyon, may ara sang ginserbihan sang warrant of arrest, no? Allegedly, ini siya ang miyembro sang New People's Army mga kaksyon. Sa diin nga
nagapangatubang sang madamo yang account sang pagpamatay diri sa aton sa Negros Occidental. Firing line. So kaina sang aga gin-serve ining warrant of arrest sa persona nga si Mr. Ramon Patriarca, no? Kag ini siya Secretary General, Subuman Finance Officer kag anay Deputy Secretary sang Kilusang Rehiyong Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor. Mga kaaksyon, ano? Dito ni kay na sa may Sitio Tundo, Barangay Suay, Syudad sang Himamaylan. Nagluntad kay na sang kagahon. Online sa firing line. Sa aton sininga linya, dungagan ta information, we have on the line Brigadier General Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Sir, mayong gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Mayong gabi, Brian, no? Kaya sa tanan nga nagpamati sa imo subo nga gabi, mayong gabi siya tanan. Aha, pasensya gid sa gamay nga disturbo. Okay, sige, Yes. no problem. Yes sir, pasensya gid sa disturbo. Sir, ining si Ramon Patriarca, sir, dugay na gid man ni sir, no, nga miyembro sang NPA? Dugay siya nga membro sa EPA. Kag medyo ataas na lang ko niya dahil ang kung ginakonfront diri sa area isa Committee Rion na Negros, Cebu, Bohol, CBS. So, muna siya yung mga deputy ni, ni Eric Ray, ni Roy Eric Ray, ang secretary. Aha. So, siya ang, kumbaga, second in command. Tapos kung nawala man si Roy Eric Ray before, so siya nagbulos. Aha. Oo. So, kung ano naman ang dynamics sa ilang organization, so ara gayapon ang position na taas sa nga position sa communist terrorist group na si PPNP. Sir, ang kaso niya sobra 10 counts, no? Sang pagpamatay. Tama na. Sobra 10 counts. So, may mga kaupod siya dito, no? May mga ara itong ngalan before, sinanonized ko na sa iba nga kaso na wanted for murder. So, kaupod siya dito sa kaso mo, no? So, kung matanda natin, na nadakpan ni way back at 2020 dito sa Gilnan. Aha. So, gina-review ko na isa ka case niya. So, kaupod ko na ibang personalities diri sa Negros na during the time ay committing riyon na Negros, Cebu, Bohol, Siquijor, no? Tapos subong sa mga information na mga nakato, ginbalik nila sa committing riyon Negros. Sir, nga, dira lang gini siya gatiner sa may Sitio Tondo, Barangay Suay, or sa Rosaylo? Banan ko ni basi Rosaylo masiguro ni, no? Pero nga feeling ko nga hindi naman sila safe. There is somehow, gagamay ang lugar nila diri sa Negros Island tungod ang mga tao man. Ang ang mag-atag informasyon sa mga presensya. Ang mga gaduda sila, no? So, na-verify man sa aton ng mga tropa ang kaupod sa mga polis nga muna, no? Ang identity ni Ramon Patriarca. Subong, sir, ginatutukan gid sang Philippine Army kag PNP kag iban pang ahensya sang kapulisan naton ang pag-serve gid sa mga warrant of arrest, sir, kay nagligad to si mana may patay gito gani isang warrant of arrest ba, no? Oo. Tama to, no? Jointly upon to sa aton tropa with the police, no? Especially sa may Isabela sa mati-serve na taning nilang warrant pero gintalukan. At least diri, no? Sa incident gini, hindi man na ganitong ang subject na nadakpan, hindi naman bato. So, amo na nga medyo, balaan to maging sunod sa atong tropa. So, kung ginsiling nila, no, before, previous nga wala ko na enkwentro. So, amo na siling, ginapabot nila nga wala enkwentro, pero in actual may ara. So, balaan nung naging pagwa nga is release ang apolog at may tali na nagigan ko ba. Kasi wala natin ng mga panang nila tatalusot lang. No? So, di rin natin makita. Balaan na isang kadamuan nga ba kasi nga wala na, no? Gusto gini-twist na isang mga intel ko mula istorya. Gusto nila ang hindi tama.
So, subong diri no, ang ating kapulisan grupo ng atong tropa, as much as possible kung makuha man yung subject nga matawhay, yun yung kuhaan nila sa matawhay niya. Pero kung magbato, so ibang tama, just like natabo dito sa Isabela. So diri, amo na yun, pag-serve siya, yan nakuha man siya sa aton mga joint force ng aton kapulisan kag tropa. So mo ning pamatuod nga kun di ka lang yung mag-ulo action da gabot sang imo hinganiban, duwa gid yung mamatabo sa imo, buhi kagin padulong sa police station, sir, no? Laban daw mo na matabo ang mga siling ko. As much as possible, kuhara. Hindi na lang, dahil kasi maibata, no? Hindi natin masigurado dahil ang ating tropa ng kapulisan is ang self-defense mga buhato nila nga itunan ang kagalingan nila. Lastly, sir, ining si Carmen Gio Davil Matario kag John Michael Texon nadakpan sila because nga ara sila kag nakuhaan sining mga explosive kag mga armas lutang. Amo ning ilaya, sir, nga kaso. Tama. Tapos upon verification nga na-identify niya sa aton tropa kag sa aton mga kauban, especially ba ng mga nakakilala siya. So amo ni si John Michael Baldonado, aka Calvin, membro ini siya before sa Central Negros 1, pero wala naton may jurisdiction naman overall ni si Patriarca Soila. So ang estimate namin ano na siya, no, naging buhat na siya siguro nga saligan or staff niya siguro, yung si Baldonado. So pero-records naman, naman ni former member siya sa Central Negros 1, so taga-gihol nga siya. Okay. Lastly, sir, base may gusto ka pa ipanugyan liwat sa mga utod ta nga yara sa babaw, nga subong kabalo sila may mga warrant of arrest sila, sir. So, ara nang i-implement nga sa atong kapulisan utod sa atong tropa kung may mga existing warrant is i-kwan gini, no, as ordered by court, i-serve gini sa individual. So, ang pang at least matawhay, mag-surrender na lang, at least makwantang mga kaso nila, no? Basi mabuligan pa sa atong gobyerno, no? Ang ilang mga kaso, and to give them a chance, no? And as much as kung wala man iba dira, balang ko majority man sa iba dira wala kaso, ara ang aton pwede makabulig sila kung magbalik man sila sa matawhay ng pangabuhi. With that, sir, salamat sa mga serbisyo. Mayang gabi kang mabuhay ka, sir. God bless, sir. Sige, mayang gabi kang salamat. Yes, sir. Action firing line. Grabe, no? Amo to, dakop siya, sulhay. Ginpusasan lang dala sa police station. Last week, patay ginto duha. Allegedly, nagbato. Ang aton nga army kag police alangan mapatiro kalang kundi ununahan na nila. Action firing line. Oy, may good news kita. Dason nga simana, although nga daw ka half pa lang sa good news, kay next week mga kaksyon, magasaka, maga-rollback, big time rollback, basi pa lang matigayon ini. Ang aton gatong, kay ang diesel magapanaog sang 12 pesos, nagahulamboy sa 13 pesos. Ang gasolina naman, size 7 pesos nga magapanaog sang presyo dason nga simana. Action firing line. Nahuya man sila guro sa gigid ginansya sa old stocks nila. Action firing line. Ariho, magagamit kita sa Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Rosalina Arellano Espadero nagamonitor man. JM Perez, good evening. Sumbray, monitor live La Granja La Carlota, Siri Namyaw Kulangali Fam Perez, kag Halandoni family. Nagamonitor man Merly Gonzaga, Homa Lomina, Ralston Zaragoza. Salamat gid na. Nagamonitor gid sa atan. Sige, malikod dugay. Ara pagali si Jonalyn Ninial Decrepito. Live monitor kag pamati lang Lagor de Quilla, Karen Guzman, RR kag Joy 847.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may... The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang kabilang kay Sir Dennis Richard Tiboroma at Tia Kim Iriman kag si Madam Jinky Dayalagdon. Diding Alojamiento Marilo Travilla Katinoy. Nalipay gi Sir Dennis nga nag-rollback 12 to 13 pesos. So, bisan sin-o naman sir, malipay gid sila. Action firing line. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, mga ka-aksyon. Hindi naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mga pangistasyon kag oras. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless.